Naghalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasagar, nga karon pastor sa sining nga iglesia, kag dira man sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nga nagatipon kada alas 5 tubtob alas 7 sa gabi, alas 5 sa hapon, alas 7 sa gabi kada Domingo. Dira sa Elina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. So kung ikaw ara sa Dumaguete City kag halin ikaw sa Negros Occidental, wala ikaw sang lain pa nga pagabuhaton, kabay nga mangin kaupod ikaw namon sa sining nga Domingo sa aton nga tuon sang pulong sa Ginoo kag sa pagsimba man sa iya. 5 o'clock in the afternoon up to 7 o'clock in the evening every Sunday. Elina 2 Manhattan Suites Inn. Sa aton nga pagpatuon sa pulong sa Ginoo diri sa 1 Corinthians, nagdulong na sa aton diri sa 1 Corinthians chapter 7. Kag aton basahon ang bersikulo 1. Tubtob kita sa bersikulo 7. Karon hanungod sa mga butang nga ginsulat ninyo, may sa tao nga hindi magtandog sing babae. Apang bangod sang mga pagpakigilawas, ang tagsa kalalaki magupot siya sing sa iya kaugalingon sang asawa kag ang tagsa ka babae maghupot sing iya kaugalingon nga bana. Iatag sang bana sa iya asawa ang nagakaigo kag subong man sang asawa sa bana. Ang asawa walay gahom sa iya kaugalingon nga lawas, kundi ang bana, subong man ang bana walay gahom sa iya kaugalingon nga lawas, kundi ang asawa. Hindi kamo magdumili ay luwas kon sa ginakasugtanan nga sa panagon, agod nga mapanugyan ninyo ang inyo kaugalingon sa pagpangamuyo, apang yan magtingob kamo liwat, agod nga hindi kamo pagsulayo ni Satanas, bangod sang inyo pagkadi mapinugnanon. Ini ginasiling ko subong nga pahanugot, hindi nga sugo. But ko kuntani nga ang tanan nga tao subong sa akon, apang ang tagsa ka tao may kaugalingon nga hiyas ikan sa Dios. Ang isa sa sini nga bagay kag ang isa sa sina. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamayo abyan nga espirituhanon sa sini mga pulong nga aton ginbasa. Ang aton hambalan karon ang the gift of sex in marriage. Ang dulot, ang gasa kung sa Cebuano pa. Sinang ginatawag naton sex dira sa kaminyoon sa pag-asaway. Kinahanglan nga aton tan-awon ang sex subong isa kabalaan nga dulot halin sa Dios. Agod nga pagagamiton, pag-experiensyahan within the bonds of marriage. Within the boundaries of marriage. Gamiton ang gift of sex within the bonds or boundaries of marriage. Ginagamit ang pulong nga bonds of marriage kag sayop ang paghangop sang iban. Bonds, meaning daw ginapigos, daw ginaulipon, daw ginagapos ang isa ka tawo sa kaminyoon sa ginatuwag nga kasal. Busa may iban, mga artista, mga popular, mga maalaman nga mga tao nga wala na nagapati o kung nagatuo. They don't believe in the marriage or in the so-called ceremony sa kasal.
Wala na sila ga pati sinang kasal-kasal. Agod nga kontakan ka na, wala ka nag gusto sa imo nga spouse, pwede lang ka mo makistoryanay kag magasiling nga we are still good friends. Ngamon buhaton, we are co-parenting our children or our baby, our child. Abi nila kung maintuan kita nila, no? Na malipayon sila. Ano karon ang matabo sa bata o mga bata nila? Mga hamtong bala ang ila mga bata? Tungod kay nagbulagay sila, kay they don't believe in the bonds of marriage. So, amoy na, no? Ang marriage. Hindi ina ginatawag nga pag-ulipon, pag-isklabo, paggapos sang bana o kung sang lalaki, sang asawa o kung sang babae. Dira sa kaminyoon. Now, dira sa kaminyoon, may ginhatag ang Diyos nga gift. Kag ina nga gift, amo ang sex. Sa aton na nahibaluan, si Pablo nakabaton sang report ng balita nanungod sa mga pagbinahin-bahin dito sa iglesia sa Corinto. Probably, ang naghatag sini nga balita amo si Stephanas, si Fortunatus, si Achaicos dira sa 1 Corinthians chapter 1 verses 10 and 11. Then sa chapter 16 sa bersikulo 15 tubtob sa 18. Sa amuman nga panahon si Stephanas naghatag sang sulat sa kay Pablo nga naghalin sa mga taga-Korinto. Sa sinugdanan, sa chapter 7, nagsiling diri si Apostol Pablo, karon nahanungod sa mga butang nga ginsulat ninyo. Maayo sa tao nga hindi magtandog sing babae. Kung sa aton pa, may pamangkot nga daan. Pinaagi sa sulat nga ginpadala nila sa kay Pablo. Kag ang naghatag sini sa iya, amo si Stephanas. Tungod sina, si Pablo nagsabat. Kag nagsugod siya sang iya nga sulat kang sa iya sululbaron nga problema kag pamangkot. Pinaagi sa sining mga pulong. Karon, now, karon hanungod sa mga butang nga ginsulat ninyo. Kag isa sa mga ginsulat, isa ka palamang kutanon nanungod sining pag-asawahay kag ang pag-eksperyensya sining sex dira sa kaminyoon. Ang amo nga sulat ginsabat ni Apostol Pablo sa kapitulo 7. Now, in response to the matters you wrote about, siling sa isa ka English translation. Sa liwat, si Pablo nagsabat sa Corinthian slogan. No? It seems some of the Corinthians had concluded that Paul was teaching that it's better for Christians to abstain from sex. Kay si Apostol Pablo sa iya nga pagtudlo, wala gid mahangpan sang iban nga mga Kristohanon dito sa Corinto. May iban nga naguna-una nga hindi maayo ang sex. Pero gintudlo ni Apostol Pablo nga ang sex isa ka dulot na distorted lang. Ginabusuhan lang sang iban ang inang sex. Distorted in a sense nga may ara nga mga grupo sa mga Kristohano dito sa iglesia mismo sa Corinto nga gusto na lang sila nga mag-istar sa isa ka balay pero hindi na sila mag-eksperyensya sang sex. Bisan nga sila mag-asawa.
May ara man nga mga tao nga nagasiling nga sundon na lang gid naton si Apostol Pablo, hindi na lang gid ta magpangasawa o kon magpamana. So nasubrahan ang ila mga pangunauna. Tungod sina si Apostol Pablo naghatag sa sining panugdaon kag solusyon na nungod sa sex. Na distorted gid man ang ila panglantaw kabahin sa ginatawag naton sex. Tungod kay ang ginatawag na himo nga extreme ginabusuan sa mga Romans kag sa mga Greeks, inang sex ginabusuhan nila. So ang iba nagpadamo sang ila sexual encounters apart from marriage, experiencing other males, other females. Mga lalaki nag-experience naman gani sang lalaki mismo. Ang mga babae nag-experience sa mga babae mismo. Ginatawag naton ina nga homosexuality, lesbianism. Kag si Apostol Pablo naghatag sa sini nga sulat agod nga mapahangop niya kag mahatagan sang solusyon ang ini nga mga pamangkot, ang ini nga mga kalibog sa amo nga iglesia. So, tungod kay sayop ang ila mga paghangop, wala na sila hatag sang husto nga panglantaw sa ginatawag sacred sex, balaan nga sex. Kag sang ginatawag illicit, illegal, hindi tarong, hindi husto, hindi balaan nga pag-eksperyensya sang sex. Ang iban naghatag sang konklusyon nga hindi na gid sila magpangasawa. May iban nga nagsiling nga tungod kay nakasal naman sila, hindi na sila maghulid, ila na i-give up ang sex sa ila kaugalingon nga asawa o kon kaugalingon nga bana. Sa pagsabat sa sini nga mga pamangkot, si Pablo nagpatinaw, nagpaklaro sa sining isyu. Una, ang Diyos amo ang nag-ordain, nagplano sang kaminyoon. Kag ang kaminyoon nag-include inisang sexual intimacy. Genesis 2:24, and the man shall leave his father and mother. Ining kaminyoon para ni sa mga tao nga mature, busa, pangabuhi na sila nga independent. And cleave unto his wife. So may integration, may paghiusa between sa bana kag sa asawa. And then, and the two shall be one flesh. May ginatawag intimacy. So may independence, may integration, may intimacy dira sa kaminyoon, sa marriage. No? Amoy na ang ginhambal diri sa balaan kasulatan. Kag gusto nga hangop itudlo ini ni Apostol Pablo. So nagsiling siya sa bersikulo 2, abyan, apang bangod sang mga pagpakighilawas, ang tagsa kalalaki magupot sing iya kaugalingon nga asawa, kag ang tagsa ka babae magupot sing iya kaugalingon nga bana. Daw normal, common, kultura na dito sa Korinto. Nga bisan hindi sila kasal ang lalaki kag babae, kadto lang sa mga hilit-hilit, kag ilabi na gid dito sa templo ni Aphrodite, kag mag-eksperyensya sang ginatawag sex. No? So agud nga ma-prevent ina sa mga miyembro sa iglesia sa Korinto ang laygay ni Apostol Pablo nga tungod sa fornication, maayo nga ang tagsa kalalaki magupot sing iya kaugalingon nga asawa, kag ang tagsa ka babae magupot sing iya kaugalingon nga bana. So muni ang iya nga tambag o kon ang iya nga laygay sa mga Kristiyanon dito
sa Korinto. Dugang pa, atong mga minyo, mga married, ang mga nakasal, may balaan nga katungdanan sa pagsugata sang sexual needs sang ila kaugalingon nga asawa kag sang ila kaugalingon nga bana. Ihatag sang bana sa iya asawa ang nagakaigo kag subong man sang asawa sa bana. Nagakaigo. Meaning, matarong nga pag-eksperyensya sang mag-asawa sa ginatawag gift of sex. Ang asawa walay gahom sa iya kaugalingon nga lawas, kundi ang bana subong man ang bana walay gahom sa iya kaugalingon nga lawas, kundi ang asawa. Sila nang isa sila kalawas sa tubangan sang Dios kag bisan pa sa tubangan sa mga katawhan. Siling sa versikulo 5, hindi kamo magdumiliay, luwas kun sa ginakasugtanan nga sa panag-on. Agod nga mapanugyan ninyo ang inyo kaugalingon sa pangamuyo. Apang yan magtingob kamo liwat, agod nga hindi kamo pagsulayon ni Satanas, bangod sang inyo pagkadi mapinugnanon. Or pagkadi gungon sa Ilonggo. So, aton makita diri abyan ang ginatawag paghiusa kag ginakaisahan. Inyo nga mga istoryahan subong nga mag-asawa. So, dako kayo gid ang tentasyon sa ginatawag nga LDR, long distance relationship. Isa sa mga kabangdanan tungod kay ang trabaho sang bana o kung sang asawa dito sa malayo nga lugar o kung sa abroad. So inyo na hambalan kung ano ang inyo ginapangita sa inyo kabuhi. Madamo sa mga tao, bana o kung asawa, ngang ila handom balay to the extent nga ila na himo nga ikadua ang panimalay. Ano gid ang importante abi-abyan? Ang balay o kon ang panimalay. Your house or your home. Paabot ang panahon, wala man naton nga ginampo, ngang imo manami kaayo nga balay, nga pila na guro ka milyon ang imo gasto. Wala man naton ginaampo kung mag-abot ang baha, ang bagyo, labi na gid ang linog, magguba na ang balay. Pero bisan magguba ina, kung intact, may pagiusa, may pagigugma, may paghangpanay ang panimalay, ara sa gihapon, nagapabilin ang kalipay. So dako nga alatubangon sang mag-asawa, ngang iya bana, iya asawa ato sa abroad. Ibili na kon ini ang isa ka survey nga ginhimo sang isa ka organisasyon mga 1990s. Ang among nga survey nagresulta sang amo ini. Suppose may 100 ka mga mag-asawa, 90% sa among mag-asawa may diferensya gid. Kung hindi ang bana nga ato sa abroad o kung ang asawa nga ato sa abroad, ang diferensya ara sa asawa o kung bana nga nabilin diri sa Pilipinas. Walay diferensya ang bana o kung asawa, ang amay o kung ang iloy nga ato sa abroad, pero ang may diferensya ari man naman sa bata. So 90% gid. Wow. Sa mga pamilya ngang either member, the husband or the wife is abroad, may problema gid sa relasyon dira sa panimalay. So may alatubangon, may
mga butang nga kinahanglan ihardol, no? Luksohon, i-overcome sini mag-asawa. Sa aton nga panglantaw, kitab lang nga mga gulang-gulang na, no, nga nakapaeskwela man ang atong mga ginikanan, nga wala man sila gani nagpa-abroad. Kag sa nakapaeskwela sila sa aton, may mga kurso naman ang ilang mga kabataan. Kontento lang man sila, no? Ang isa sa mga rason kung nga mapa-abroad yun, tungod ko no abi sa edukasyon, madamo karon sa mga eskwelahan sa gobyerno nga gamay lang o kung manubo ang balayran sa eskwelahan. So, nataga na sang solusyon sa aton gobyerno. Ang importante abyan nga imo mahibaluan, makita ang imo bata o ang imo mga kabataan. Mapaeskwela sila. Ang importante ang kakugi o kon ang kapisan, kag panghuna-huna, pag-istoryanay sa mga mag-asawa. Kung paano sila makanegosyo, kung makatrabaho, agod nga mapaeskwela ang ilang mga kabataan. Ang mga balay na kag ang mga salakyan, secondary o tertiary lang na abyan sa pagpangabuhi. Importante nga intak kamo nga nagadungan, nagaiusa sa pagsimba, sa pag-alagad sa Dios. So, importante, sa kaminyon, sila ni Apostol Pablo, ang the gift of sex. Kabay pa kuntani sa nagapadayon kita sa pagtuon sining 1 Corinthians 7, magaresulta ini sang panagiusa kag kalipay sa mga mag-asawa diri sa ilang nga kaminyon. I hope nga this would be a blessing to you and contribute to a life of joy, satisfaction, and fulfillment in Christ Jesus. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat. Imo kami ginhatagan sang balaan kasulatan, balaan nga espiritu, balaan nga mga katawhan, nga kami makahinun-anon, makaistorya, makabaton sa mga pagtulunan o siguro mga pagsabdong kag pagsaway sa mga pag-istoryahanay. Tudloy kami nga magmapinasakupon sa imo kag matinumanon sa imo mga sugo. Ilikaw kami o Diyos sa pagkahulog sa pagpakasala, agod nga mangin malinawon o kung malinong ang amon nga mga pangnauna kang amon mga tagipusoon. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, amon ini nga ginaampo. Amen. Nairil salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton nga segment karon dira sa hinubaan. Ang Dios magapakamaayo man sa aton mga kabyanan nga replay sini dira sa ila mga radio stations. So dira sa kay Jihana, madamo gid nga salamat sa imo nga pagtanaw sa sining aton segment karon. May God bless us all. Thank you.